IMT Conversations with Rod Texon. An incisive and sharp discussion of today's current issues. Ang pagpadayon sa duwa ka dekada nga serbisyo publiko. IMT Conversations with Rod Texon. Philippines, good afternoon. My name is Rod Texon and this is IMT Conversations and IMT News. Ang seryesang pinatsanay sa probinsya sang Iloilo. Sa din, no? Uso gulpi ang ining mga tiniruhay na naman. May lang kung why patay. Tatlo patay, gamay Tatlo patay di sa amon. No? And upod naton sa linya, naton sa sining mga tiniyon, si Police Senior Master Sergeant Francisco Lindero. Direkta mismo sa Iloilo Provincial Police Office. Si Balonta ang latest sa mga investigations na tuhoy sa sining mga kaso. Sir, mayang hapon. Sir Rod Texon, mayong hapon gate kag sa tanan ng mga viewers sa IMT Newsline. IMT Conversation, I mean. Thank you so much sa sining kay ginanya ginatag mo sa aton. Una kita sa sitwasyon sa probinsya sang Iloilo. Lambunaw, was it really hold up? And isa ang patay. Istansya, tatlo ang patay. Apparently, daw ang suspect, arat naman sa inyo. No? So, ano ining sa Lambunaw? Una kita sa Lambunaw, of all places, Lambunaw na naman. Buhi ang mga lawless elements naton. Nakabalik sila, nakapundar sila liwat. Sir Rod Texon, no, based on the investigations ng Lambunaw PNP, hindi na siya mga kunya na sa organized group, no, nga mga suspitsado. In fact, if you remember, nadakpa na ang isa ka leader sa Libuna Lego gang group nga notorious nga manugod up diri sa 3rd at 4th district. Okay. Libuna group. 3rd and 4th district. May I know kung bala sa investigation, ano ang much clearer story sa likod sini? Sir Rod Texon, while di pa naman na-file ang case. Actually, they are about to file the case sa Lambunaw. Hindi ko ma-divulge kay ang pre-bigitary sa sininga situation ang Lambunaw PNP, no? As of the moment, naka-focus kita sa istansya. So, ang Lambunaw PNP gid ang makasabat. Pero as regards sa status na ginpamangkot ko sa iya, gakuha na sila sa mga affidavits sa mga witnesses para tapos na kag ma-file ang kaso. So, pila ang nakuha sinigani? May 4 ka mga affidavit sila sa road nga ginahikot sumbong. 4 ka affidavit. I mean, pila ang amount nga involved diri? 300 plus thousand sa road. If I don't clearly remember. Kada mo abis the road sa mga 300 plus no nga thousands nga mga na-recover or matay naging part sa mga krimen diri sa probinsya sa Iloilo. Na-recover ini o wala? Wala Sir Rod, wala. May nakuha sa mga suspitsado. May apprehension nga natabo, wala? Wala pa apprehension sa Sir Rod. I see. Okay. So, but based on the initial report nga ginpalabot dira sa inyo, ang local police, wala ininaga lead sa possibility nga organized crime. Wala Sir Rod, ang sa result sa investigation sa aton nga Lambunaw PNP, hindi siya organized. Magbayaw ang suspitsado sa sining robbery hold-up. I see. So bali daw ginplanuhan nila, bulo-balantayan nila kag gin-execute nila ang ining krimen. Daw na Sir Rod ang ita po Sir Rod sa Lambunaw PNP. Pero ang details Sir Rod ang makasabat kasi na Lambunaw PNP. Sila ang naka-focus on that particular incident. Okay. So, both silingon sining daway kita sang kabalakan nga nagbalik ang organized crime groups diri sa aton sa Iloilo.
Yes, sir, Rod, no? Biskan ay nang case sa Carles, kag case sa istansya, wala siya na wala siya nagahambal nga may organized crime group diri nga nagbalik, no? Or after all this are still under investigation pa man, kag ang may mga lead naman ang ato nga kapulisan. Okay. So, ang kanto kita sa Quinto Distrito nga mga na cases. 3 patay. Ang lone survivor, hindi man namin ipagtahi niya sa istorya. Ano ang latest sa investigation? Sa Carles, Sir Rod, parts ng Quinto Distrito, ang Carles, may lead naman ato kapulisan, kag again mga affidavits mga ginahimos ang aton nga mga investigador dito. Kag according sa latest nga updates ng Chief of Police, they can file the case either this week or next week. Aha. Ining sa Carles, sa maning 3 As patay. regards naman Sir Rod sa istansya, going pa man ang Dali lang gid. Please refresh my mind. Ang sa Carles, ano ganin nga kaso, sir? atong sort of piracy sa road, atong mga security guards nga ging palukpan kaging kuha man ng ilang ging Tama. ang 300,000 plus Aha. inog sweldo sa ilang mga tao dito sa isla. So, ato nga kaso, inside job. Wala pa man sa road na na pagwa sang Carles Pente, pero according sa ila sa road na hinahikotan nila supong ang mga affidavits pa, additional affidavits for the filing of the case. Aha. May apprehension na sila? Wala pa man sa road, pero identified, may mga leads na sila sa identification sa or identity sa mga suspetsado. I see. So, identified na ang mga sospitsado and gina-expect naton ang na-file sang kaso anytime from now. No? Hopefully, within the week, may ngagaw nila ang pagpasaka sang kaso. That's for the crime dito sa Carles. But what about naman sa bahin sang istansya? Ano na ang latest sa investigation diri? Sa road under investigation paghihapon ining incident sa istansya, kaga so far ang nakaptan sang aton nga Special Investigation Task Group Palogos Fair ining results sa mga autopsy report nga ging himo ni Dr. Owen Labakin. Aha. Based on the autopsy report, close range ang pagtiro, tama? Yes, Sir Rod. Aha. And chances are, ang naghimo ara sa sulod sa salakyan kay kung ambush, daw kay posible man niya hindi wasak ang salakyan. As regards to Sir Rod, ang si Sir Libaken gid ang explain fully sa iyang pagtanaw sa mga pasa no, including ang mga wounds sa ato ng mga biktima. But based on the report filed to you, since under sa jurisdiction sang IPPO, ano ang ginsubmit nga report? Ini Sir Rod, nakita ni Dr. Owen Libakin nga ang 3 ka biktima, ang primary cause of death nila ang multiple gunshot wounds, no? Ang ining si 3 ka fatalities, Sir Rod. So si John Paul Mark Bosque nakaangkon siya sa 3 ka mga pilas, duwa dire ang through and through. Kay Libaw ang may ara man siya nga 3 ka gunshot wounds nga through and through, kag si ang pinaka-latest nga nakuha namon nga report amo ni ang iya ni Chrysler Floyd Fernandez nga kung sa di nakaangkon siya sa 5 ka gunshot wounds kag isa ka ginatawag nga graze wounds, no? 3 sa sining 5 ka mga gunshot wounds niya sa Rod ang through and through. Aha. So 3 gid magsiling ka through and through daw. Lapos gid, no? So sa sining report na ginatag ni Dr. Libakin, may interpretation siya bala nga ginatag? So far, sa Rod, wala pa man, pero indicate man sa iya report ang mga abrasions kag contusions sa lawas sa mga biktima. Aha. May mga na-indicate nga
abrasion sa lawas sa mga biktima? Yes, sir, na-indicate sa iyang report. I see. Subot silingon may ara sang natabo pa, no? Antes ang pagtinerohay. Okay. So, kamusta ining anong estado subong sang naging custody bala ni sang mga kapulisan ining survivor? Actually, si Rod, iyan ay temporaryo nga, temporary, iya nga voluntaryo, nga desisyon ang pa-custody dito sa aton nga Estancia Municipal Police Station. Nag-execute ini sa waiver nga dito na siya na stay for his safety and security. I see. Negurado siya. No? So, with this, saan o ano ang hambal sa Estancia PNP nga i-file nila kaso? Actually, Sir Rod, ang SITG Palupos Fair na ang nag-handle sa investigation. Kaga SITG man ang mag-determine when to file the case the moment makumpleto na ang mga investigation, Sir Rod. Aha. Okay. So, as of the moment, hindi pa kompleto ang investigation? Hindi pa, Sir Rod. May mga examinations pa nga gina-wait nga results. I see. Kag may mga ginasundan pa nga mga leads ang aton mga investigador kag aton mga intel personnel. I see. All right, with this note, at least mayuning na-update nato ng ining mga kaso. May deadline niya ginatag ang provincial director kag ang regional director kung saan o ma-file ang kaso? Ang guidelines, Sir Rod, sa aton nga regional director ni Police Brigadier General Leo Francisco is that the investigations, the SATG should not be hasty sa pag-investigar. Rather, he expect quality results sa sining investigation. As regards naman sa aton nga SATG commander, si Police Colonel Adrian Acollador, ang iya naman mando sa aton nga mga katapo sa SATG is that dapat hindi dapat dasigon ang pag-follow through the moment ka may information nga nabaton agud nga i-validate dayon kung tumabalaan kung ano ang kabahin sini sang information nga nabaton naton sa krimen nga natabo. Aha. As of the moment, without preempting sang sining lakat sang investigasyon karon dito sa Estancia, are you confident that this will be resolved and this has been resolved already? Sir Rod, confident kaga determined ang SITG nga ma-identify ang mga suspects kaga ma-establish ang anggulo sang krimen nga ini kag eventually ma-file ang case. Aha. And relative sa sining nagsunod-sunod nga mga hold-up cases, ano ang instruction nga hatag karon sang provincial director or even sang regional director sa provincial command? So, pagtuhaw, Sir Rod, no, sa sining asod-asod nga mga insidente dito sa probinsya sa Iloilo, gilayon ang ating provincial director, si Police Colonel Adrian Acollador, nagmando sa tanang mga chief of police na dapat ipapaskugon gid ang police presence kag police visibility sa ila area of responsibility, giving primarily importance sa pag-account sa mga loose firearms, pag-apply sa mga search warrant, kag-strengthen gid Sir Rod ang intelligence gathering as regards sa sining mga criminal nga nag-take advantage kag posible maka-commit naman sa additional crime diri sa probinsya sang Iloilo. This is despite, Sir Rod, nga kung tanaw naton ang statistics ang aton nga peace and order indicators, no, sa sulod sa January to September 15 manubo gyapon ang aton nga statistics compared sa last year. Pero ang aton nga provincial director nagambal na dapat indicate pagbutangan sang ligwa ang ining conduct sa mga mobile kag foot patrol agod nga ma-preempt or ma-prevent ang mga krimen sa tagsa-tagsa ka area of responsibility sang ato mga chief of police. Aha. Okay. So, at least maayo ning nakabantay kag ginatutukan ini sang aton sining mga nakapulisan kay malawig-lawig naman nga wala sang seryes sang pinatsanay diri sa aton sa Iloilo, and now they're back, no? Dagko pa nga mga krimen ini, and this can affect sang sitwasyon naton, especially investment-wise, and at the same time ang turismo nga mo malani subong aton nga salandigan nga gapabalik kita sa paghulag sa ekonomiya bangod man sang naagyan naton nga pandemya.
Yes, Sir Rod. No? Medyo nakakasubo man kita sa siningay sitwasyon, pero ang IPPO, Sir Rod, confident man niya nga as of the moment, Sir Rod, comparatively sa talang provinces diri sa probinsya sa Iloilo, ang Iloilo province lang ang nagapakita sa steady decline sa crime volume. Only that to medyo na-trigger kita tungkol sa sining tatlo ka nagkop nga krimen nga natabo recently. But rest assured nga himakas gid ang inyong mga Ilonggo Cops nga mas-sustain ang pagpanubo sa crime volume diri sa probinsya sa Iloilo. Aha. All right. With this note, salamat gid sa sining kay ginanya ginatag mo sa aton. Sir Rod, thank you so much man sa inyong paghatag ligwa sa IPPO sa pagpalayag sa sining mga information para man sa aton mga pumuluyo. Thank you so much. Si Police Master Sergeant Francisco Lindero sa Iloilo Provincial Police Office may kang tanan sa sining tatlo ka mga serious ang krimen nga nagkanabo in a span of a very short period diri sa aton sa probinsya sang Iloilo. Kamay pa, no? Prompt investigation, prompt action, prompt arrests, and prompt filing of charges will immediately deter sang pagkatabo sang iban pa nga krimen. Pero tikon maulog naman ta sa istoryabla nga may ara sang investigation, i-file ang kaso, delay lang perme, expect na to na gabaha naman ang pinatsanay kag hold up sa probinsya sang Iloilo. My name is Rod Texon and this is IMT Conversations on IMT News. IMT Conversations with Rod Texon. An incisive and sharp discussion of today's current issues. Ang pagpadayon sa duwa ka dekada nga serbisyo publiko. IMT Conversations with Rod Texon.